Sa number 8, Barangay 16 sa Bacolod ang may duha ka mga punong barangay matapos magbalik sa pwesto ang nasuspend ka punong barangay nga si Joseph de los Santos. Hindi lang si OIC punong barangay Stella de la Peña ang yara sa barangay hall sa barangay 16 kaina. Nag-report man balik sa pwesto si suspended punong barangay Joseph de los Santos agud magtrabaho. Suno kay de los Santos, hindi niya luyag nga liwat makabaton sang reklamo matapos ang 60-day preventive suspension batok sa iya. Amo nga nag-report siya samtang wala pa mabaton ang mando nga iya ginapaabot magagikan kay Mayor Albi Benitez. Siyang liwat ginpamatbatan sang sangguniang panlungsod sang duga nga 6-month suspension bangod sang kaso administratibo mayangot sa 5 ka consecutive unauthorized absences sa session sang Barangay Council. Suno kay Councilor Al Victor Espino, ang pamuno sang Committee on Laws and Ordinance and Good Government, ang pag-suspend kay De Los Santos ang nag-agi sa due process santo sa pagsulundan sa Department of the Interior and Local Government. Gani dapat manaog na sa pwesto ang suspended punong barangay. Mag-file naman sa motion for reconsideration si De Los Santos kag counter charges angot sa iya ginakabig pagpeke sa mga dokumento para lang mapahalin siya sa pwesto. So what we are asking para sa information sa tanan is a signed preventive order by the mayor himself, signed by him. Hindi naman kinanglan, ako mismo man ako. Technically, ikaw Japon ang punong barangay karon na official. In my belief, ano lang yung opinion? Kung anong natalana ng mga time that were set by law. So, provisions ang layis sa 7160, in-comply lang naman. So, panahon Yes, amo na yan. The DILG, as long as we complied with our internal rules and ang pag-proper notices sa ila, they will support that move.